Ano man nga kabudlayan kag kaperdian ang aton maagyan. Basta hindi lang kita magbiya sa kamot sang Ginoo. Iya ini pagabalis karon pakadto sa kadalagan. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-review, pagtuon, sit-in sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host sa siningaton programa The Longo Version of our Sabbath School Lesson, Review and Study. Kagari karon ang akong duwa ka mga bisita, mga magtiayon. Ang una nga ako ipakilala sa inyo mga kauturan, isa sa aton mga professors diri sa School of Theology diri sa CPAC, labi na gid sa mga New Testament studies. Wala sang iban si Pastor Francis Odoroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag sa aton mga kauturan, mga abyan nga nagapamati sa mapinadayonon sa sining nga programa nga kita tanan bless no sa sining nga mga pagtuon. Amen. Thank you, good Pastor. Ang ako ni kadua pakilala sa iyo, ang tiayon ni Pastor Doroy, ang iyang asawa, si Ma'am Christy Doroy. Siya ang aton nga dean sa School of Business and Accountancy diri sa CPA. Isa siya ka CPA, kag silang mga magtiayon diri na upod sang ila bugtong nga bata. Diri sila nagapuyo. Originally si Pastor Doroy from Bohol, si Ma'am Christy Doroy from Iloilo. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlawon, Pastor. Kasalamat nga nakaupod liwat diri sa aton nga pagtuod sa sining nga semana. Yes. Masunsunan ni sila nga mga bisita, mga guest naton diri mga kauturan. Pastor and Ma'am Christy, ari na kita sa lesson 11, the Joseph, Master of Dreams. Okay, para sa Hunyo 4 hasta sa Hunyo 11. Apang sa hindi pa magbasa si Ma'am Christy sa aton sa sarang na teksto, ako na liwat pasalamatan ni ng aton mga sponsors ang aton nga radio program kag sining aton media ministry, ang mga pehidero nga magulutod Jenna and Alex, ang mga magulutod nga Marlene, Jamie and Anily Trinio, ang mag-asawa Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, kag Iboy and Jessica Malabanan. Kabay pang ang Diyos, magapakamayo sining aton nga mga sponsors. Aton iduko aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sining ation, nagapalapit kami sa imo Ginoo. Nagapasalamat nga ikaw sa gyapon magagamit sa amon sa sinigid nga tion. Pinagi sa balaan nga espiritu nga mga dihon kag panagiya sang amon mga pangunahuna nga ang pinakamanami igid nga mga punto magwa sa sining very interesting story of Joseph, mga ang Ginoo. Kabay pa initanan imo sabton kag imo kami pagatagaan sang amon ginapaabot nga pagtuon sa sining leksyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Ma'am Christy, ang aton sa tsaran nga teksto. Ini siya makita sa Genesis Kapitulo 37, versikulo 19, nagasiling, nagsinilinganay sila, nagapakariining paladamgo. Amen. Kanubo sa aton teksto mga kautunan. Yes, Pastor Doroy, Joseph the Master Master of Dreams. Si Joseph ang master sa mga damgo. Damo nga mga damgo ni Joseph. Ang isa nga aton matunan sa iyang pagdamgo sa itong mga
binandol nga uhay kag ang bulan adlaw kag mga biton nga nag-iaob sa ila. Pastor, ano ka exciting sini gamay pa kagabasa ka na sang istorya ni Joseph. Ano ang aton mapaabot sini nga simana sa aton nga leksyon? Makita naton damo ang mga punto diri no, mga kauturan. Isa dira is that ang Ginoo may dako na nga plano sa kabuhi ni Joseph. Yeah. Kag ang iyang mga damgo sa Canaan kag didto sa iyang pagsaysay pagpatpat sa mga damgo sang didto na siya sa Egypt. Amo ni siya ang mga center nga mga idea, mga central thoughts na of this lesson. Kag ang pinaka-importante ang mga damgo natuman sa iyang kabuhi. Yes. O siya mismo ang nag-fulfill. No? Nag-fulfill. So amo na ang madugang ko last is that sa sininga pamangkot amo nga makita naton nga kung kita nagapabilin sa Ginoo sa nasiling ni Modok sa beginning nga bisan ano pa nga kaperdihan ano nga mga pagtilaw, oo, ang Ginoo nagabaliskad sini nga sa katapusan ang plano niya nagamidinlagon. Yes, ang plano na tuman. Duha ginadi ka mga punto man sa aton nga leksyon that God is faithful sa iyang saad. Correct. And then iyang balis karon ang kapildihan pakadto sa kadala. Yes, ma'am. Ano ang imo man nakita sa aton nga introduction? Ang story din ni Joseph, pastor, na miani ko sa tanan nga mga Bible character bala kay dira ang tawag bala nga mga grabe nga mga pagtilaw nga nag-abot. Pero may ara gali ano siya place sa history sa Ginoo kag place sa kabuhi sa isa ka tawo. Ang ato mga events sa aton life hindi na siya gali katabo without any reason. Yes, kanami. Kanami sa imong punto, ma'am, nga katabo sa aton kabuhi, nagakatabo without any reason. As long ara kita sa Ginoo, ang Ginoo may rason gid nga ialaw yan ang kaperdian. Kay si Joseph, pastor, siguro at the beginning, dako gid ang question niya mo. Wala mo ko sang nahimo nga sala. Nga mo ni natabo sa akon. I had been good sa may akon mga utod, sa akon pamilya, sa akon ginikanan. Pero nga ginalaw ni sang Ginoo. Dako gid nga question. While ginadala siya as slave nga ginbaligyan na sa mga utod going to Egypt, siguro dako gid ang question. But later on, he recognized amo na siya. Ang atong leksyon sa sunod nga semana, dira nakita ni Joseph how God lead him pakadto sa Egypt. Yes. Sa aton nga Sunday nga leksyon, pastor, nag-away sila. Si Ma'am ako noon. Ma'am, nag-away niya ang mga hindi mamin, naglalain ng mga utod ni Joseph because of favoritism. Ano ang atong di mahatag nimo sa mga kauturan, ma'am? Ako, pastor, dako ko sa family bala nga damo. Sadya ginaya kon damo kamo sa isa ka panimalay kay ara ginatuod ang mga although di man mahambal may favoritism pumega ano ginao matyagan mo gid. Pero ang mga parents magidya endeavor gina nila nga wala gid tani sa favoritism. Pero sa part sa mga kabataan at ma-feeling na nila kung ni ara kung wala. Nga kuya wala siya. Wala kadumdum sa gamay kami generasyon na ang mga pagkaon di para bala wala ano nga wala ka na. Imo gamay iya damo. Even sa mga things, no? Yeah. So just like what happened sa family ni Jacob sa kadako sang iyang panimalay. Sa Jacob siguro may ara man ni siya nga hindi gid tani gusto bala ipakita ang pasulabi kay Joseph. Pero ara man gid tuod mo, no? Hindi mo ginmabad mo ko na. May ara man gid tuod. Tungod sa gugma niya, kag tungod sa kaluoy kay ti sa ilang 12 ka mga anak ni Joseph ni Jacob. Ini ang duwa si Joseph si Benjamin wala liloy. Tido ang sa kinagot wala duara dira ang kwan sang ginikanan ang atensyon nga kaluluoy ni kay kinagot ni kun hindi ni sa pakon sa mga magulang mapatay ni o kun magutom ni ti ang parents dira ang iyang atensyon. So in the case of Joseph and Benjamin
napatay ang ila Eloy. So siguro ang kaluoy ni Joseph, ni Jacob, aragid sa dua. Ano ang resulta, Pastor? Amo na hindi gid maayo eh. So kapinagid naglala pagid sang si Joseph nag ginsugid niya ang ginapanghimo nga di maayo. Siguro ginakigan sila kag dayon hindi lang sina nagdamgo siya na duha pagid iyang damgo. Dayon nga amo na dito sila kag gayaob sa iya. So sila niya ano gid ikaw mahimo na mo mahimo mo nimo sulugoon. So nagdalain pagid siya sila kag amo to nga ang punto diri kon ang atong tigipusoon bala nga hindi nato bantayan delikado gid makahimo ta sa mga hindi maayo gani patsyon nila. Yes. Patsyon tan nila gid si Joseph. Kaso lang nag-intervene at that time si Reuben kag si Judah. Yeah, ato na matulupang dan makutaran. Kung ano ang resulta sina. But ang punto, Pastor, nadugang ilang kaakig kay si Joseph ginhimo ni Jacob nga reporter. Ikaw masugid ka naman sa amon niya numali diri. Plus nga gintigaan siya sing namin nga bayo nga makita gid sang kabataan ang favoritism sa iya. But ang kanami lang diri kay instead nga patyon nag-intervene si Reuben kag si Judah. Ano ang natabo, ma'am, when Reuben and Judah intercede? Kaya ti ang plano sa iba niya yan, imoon ginilaya, patyon nila yung kanding, parang ang dugo, mga kwan sa namin, nga quote ni Joseph. Ang intervention diri sa Ginoo mga kauturan, do makita mo gid lang at the right time gid, no? Kay amo to nga time nga patyon ni nila determinado gini mga utod siya nga mga tudason. Tapuson na gid nila si Joseph. So ang Ginoo nagpadala sang sining abot nga ang nagtuhaw ni mga karavan, no? Sila nga alagyan gid. Yes. Ang kundiin sila the Lord ang Ginoo gid siya ang nag-lead gid sa nagtuyto sa sina nga lugar kung diin man sa Joseph. So instead nga patsyon nila ti amo to nag-suggest sa Judah nga pwede bligyan. May korta pa ta. Pero makita mo nagaling ila price tagduha-duha lang sila shekel. Oo, shekel sang munang ilang nga presyo kay Joseph. So makita mo intervention sa Ginoo at the right time. Yes, Pastor. Anong mga insights diri nga ma-apply man naton personally sa aton kabuhi ining pag-intervene ang pagpatunga sining duwa ka mga magulang si Reuben kag si Judah. Amo ni siya nga sa nasiling na nga amo gini ang pamaagi sa Ginoo bala nga di gid mapatay si Joseph. Gani amo na ginasiling nila mo patyon na nila diri sa 37 verse 20 siling na nila come therefore let us now kill him. Sa in English no mga kauturan and cast him into some pit. And then, siling sa punta, we shall see what will become of his dreams. Nakikigil sila sa mga damgo. Kada na-insulto sila bala, nga sila ang magulang, sila na mag-alagad sa ilang manghod. Kag ang natabo, ang Ginoo, naging siya mga pamaagi. Actually, ang sa akon pa sa nahambal naman ni Sister Christy, ang akon lang, ang Ginoo bala, di gid gali magbiya sa aton. Kag actually sa gaina sa pagtuon ako sini nakapaminsan man ko sa akong kabuhi pastor kag akong ipasalamatan ang Ginoo nga may mga instance nga abi nimo gibiyaan ka sa Ginoo pero hindi ara day lapit gid gali siya kay kun wala to siya nitabo hindi ka subong maamon ino subong may natabo sa akong kabuhi abi pastor wa na ko time kay Joseph pa natong istoryahan di man ako ang akong kabuhi pero ang punto nga bangod na tabo to naka-eskwela kong theology so and then bangod nga nakaasawa ko ni Sister Christy, nakatudlo ko diri si Pak. So, grabe ang mga sa Ginoo ba? Perfect. Yes, at the right time. Perfect at the right time. Kagang Ginoo may plano. Because at the beginning, when we accepted God, kita katawanan sa Ginoo. Kagang Ginoo may plano na para sa aton. Amo man ang mga kauturan. Sa panahon niya kita nagbaton sa Ginoo. Panahon nga gindalata ang Ginoo sa aton panimalay. God has already an ownership over us, including our loved ones, ang bilog nga panimalay. Kung ano man ang matabo sa aton dira nga mga kaperdian, hindi lang kita magbiya mga kauturan sa Ginoo because God will turn that
nga seemingly defeat sa aton nga pangabuhi mga kauturan, sa aton kabuhi, sa kabuhi sa aton mga inigugma. As long as we cling on God's hand, God will turn. Amo na nitabo, God will turn defeat into success. Ari kita, Pastor, sa aton Tuesday, Judah and Tamar. Ang aton bilog nga simana, ang istorya ni Joseph as a dreamer. Nga ang sa aton nga Monday sa Sunday, it's about Joseph. Ang Tuesday, karon may diversion. It's now Judah and Tamar. Kagbalik kita sa Wednesday and Thursday, still about Joseph sa iyang nga dreams. Nga ang nagsulod ini ang 38, describing about Tamar and Judah's experiences. Yeah. Ang atong lesson subong naghatag sa akon sang bag-o nga panahona nga way na ko nahuna sang una pastor kanami igid sa atong mga authors kaysa kung basahon lang ni naton mga kaautoran no in just a cursory reading kung basahon ta lang bala pasunod nga pagbasa daw naamo ni siya diri ha anong daw ang break ba ang insertion tama klaro gid siya nga dapat pwede man siya mabutang dito sa punta siguro or before sa kay Joseph pero actually kung lantawon na to hindi siya insertion, hindi siya break. It is a masterful part of the narrative sa storya. For example, makita nato diri nga like pagsugod sa 38 verse 1 nagsiling diri it came to pass at that time. So meaning connected siya dito sa last verse sa verse 37. Yes. So may mga themes diri. And then for example ang sa verse 38 nag-mention man diri sa isa ka kanding. Atong ibayad balatan ni Jacob ni sa abi niya prostitute pero niya ganito umagad. Dayon sa 37 may kanding man katong patay bala nila and then so muni ang mga themes and then ang pinakadako nga ideya dinhi mga kaautoran kung may siling ta og theme mo gid ang mensahe is that ang hindi maayo ang daotan nahimo siya ginbaliskad sa Ginoo nahimo siyang maayo agud maluwas kita Kanami. so that's correct. That's correct. Kag may ara ako pamangkot sa imo pastor. Pero sabto mo ni after si Ma'am okay Christ. sige Si Jacob na si Judah nagsiling. She is more righteous than I. Oh. Sa nga to na blang presentar na ni Tamar. O nga patyon na ni si Tamar patyon kay nagluib na ti batho na siya. Na pero siling na Tamar hindi anay. May ipakita lang ko. Sinong tag-iya sining baston ni kagatong ano to ang ring signet ring na please pastor try to tell us nga naghambal si Judah sini na ang ako niya pamangkot nga kinanglan gid si Tamar hulat nga ang manghod amo man ang pabusong sa iya on what ground is that kay napatay na ang bana ni Tamar nga firstborn ni Judah. Yes. Sa ila abi nga kultura, Yes. importante gina ang tawag nga firstborn. O, ang bata gid bala. So ang first nga bata diri ni Judah kung atong basahon, nagpakasala sa tubangan sang Ginoo muna ang pataya. Tay kaduha si Onan, ano ni way naghatag sang seed no para sa kay Tamar. So muna ka importante sa ilagid ang firstborn kay diri maagi amo na siyang fulfillment bala sang Misaya. Ang importante gid sa ila ang lineage, ang panawag na sa Ilonggo ang kaliwatan. Importante gid sa ila nga panahon nga dapat may ara gid mag-redeem. Mag-redeem nga may ara gid nga alagyan. Kag pagpasunod sa kaliwatan. Kay si Tamar mga kautran umagad ni Judah. Okay. Si Judah nagpangasawa sang isa ka Canaanite kag dayon nanganak ang iyang asawa wala na mention na nga sang asawa. To make the long story short, nagdako na ang unang anak ni Judah gintagaan niya sang asawa nga si Tamar napatay si Judah
Tani ang mabulos ang iyang anak nga ikadwa. O, nga mo ang pangasawa sa kay Tamar to preserve their lineage. Ti napatay man, ti gamay pa ya ang katatlo, nga muna ang netabo. And then, sir, balik kita. Oh. Nga nagsiling si Judah, Tamar is more righteous than me. Kung makita ta, isa ni ang mga twist nga gihimo sang writer kay nabalaan ta si Moses, so he's really a master writer, no? Sa ang plot ba bangod nga ano siya, it is a contradiction kay nga si Tamar pa ang kinanay, siya pa ang mas righteous nga faithful kay ni Judah, nga Israelino, nga iyang father-in-law nga Hudiyo nga tao sa kay nga in a way he was lying. Kaya nga naman, wala niya gintuman ang saad niya. Saad niya. Nga magdako ning kinagot ni ako ni pasawa sa imo. May pabana na kon sa imo. So kung kaisa man na amo man sa atong application diri nga bantayan ginaton mga kauturan, manang siling sa Biblia, i-examine gid ang aton kabuhi. Kay kung kaisa ang aton kabuhi, madulaan ta sa kapawa kag pagkaparat sa asin, amo nang ang mga tao kung kaisa ma-confuse sila. Kag isa pagit pastorya, kitab lang ang mga tigulang sa iglesia. Mga dalag ko pa lang akuan sa iglesia. Kung kaisa ining atong mga ordinaryo nga membro, mas balaan pa, mas righteous pa sa aton nga mga pastor o kon mga tigulang sa iglesia. Kay ti wala ta kay baloy secretly we are doing something. Ti ina sila God does not expect much from them. Ti kung nakasala sila daw excusable. Pero kita yang mga may palangakuan sa iglesia, kadako gid sa aton nga responsibility and accountability before God. Das amo na siya. Ma'am, sa aton nga Wednesday nga election, ari na diri nagguwa si Joseph nga gintintar sa asawa ni Potiphar. Ang akon di nga punto ma'am nga nakita, Joseph would prefer nga madulaan siya trabaho, kag madulaan siya sang security, basta hindi lang siya makasala sa tubangan sa Ginoo. Ano ding mga insight mo man? Dari ko makita ang tawag ng integridad ni Joseph nga bisan pa nga kadako sang iya nga posisyon, iya na ibaylo basta hindi lang siya makasala sa tubangan sa Ginoo. Kung kaisa kita mga kauturan, gamay lang ang mga offer sa aton, no? Sa kalibutan, lipatan ta na ang Ginoo, no? Nga makita ko gid si Joseph, nga determinado gid siya nga sundon gid ang sugo sa Ginoo sa iya. Balaan niya kung ano gid ang insakto kag anong hindi. Kaya nabala ni Joseph ang outcome. Kaya mabalaan niya nga inaang kung magsukom siya, magsunod siya sang tentasyon sang asawa ni Potiphar. Hindi na niya permanente, dali lang na niya, temporary lang na. But nabalaan ni Joseph nga ang resulta sina, ang consequence na is long life, of course, eternal life, madula niya. Yes, ano pa, Pastor, ang insight? Duha na ako makita diya, Pastor. Ako ma-share sa mga kauturan. Number one is that makita na to sa kabuhi ni Joseph. Bisan gin ano siya, pagdaog-daog. Bisan gin baligya siya sa mga auto. Duha siya gasunggod. Kita ni kung ibang pa to, tugod kay ginamo ko ninyo sini, mag-amo-imoon ko ni. Mamo na lang ko ni. Amo ko na lang. Madahal na lang ko. Wala. Tani, muna damo balang batian ta sa kung kaisa kita man siguro. Pero wala na sa kabuhi ni Joseph. Yes. Kag sa tentasyon, sa dihang sulaya, tintar siya sa asawa ni Potiphar. Ako, wala may picture diri ni Mrs. Potiphar, Pastor. Pero sa ako imagination lang, gwapa gini si Potiphar. Number one, ayang bana general. Hindi na mga general, hindi na mga saulaw aya. Karang siya ang captain of the guard ni Pero. Next, right hand ni Pero. Dayon, siguro Miss Egypt to. Kag makita tayo sa text nga gwapa gid si bisan may banan siya. Kaya nga, nagdalagan si Joseph. Kaya kung naghinahinay ito sa glakat, basi magdala pa siya. So, ang punto bino Pastor, pero sa dihang sa hambal na sa babae nga gusto makighulid sa Mrs. Potiphar, ang nakita ni Joseph hindi ang babae. Nga siguro sexy kaayo kag ang ano bala na form
ano ba ang iyang bayo kasi sa una See-through. mga kautoran, see-through ba kanang linen. Amo man sa nobility. Pero ang gitan-aw ni Joseph hindi ang tentasyon nga naara sa atuban kundi ang Ginoo. Ang Ginoo. Amen. So manang kung himuon ta na makautoran nani gid siya example. Yeah. Isa pa gid nga ako nakita, Pastor. Sang nagsingkit na si Mrs. Potiphar. Tabang-tabang. Oh. Ano ang natabo, ma'am? Sila sa iyang mga servants. Ay, i-report ako ni Joseph. Gi-report niya sa iyang abana. Ang punto ko nakita, di Pastor, nga si Joseph, slave mo. Wala gid siya biliya. Kung patyon siya ni Potiphar, patyon gid siya. Pero ang ako nakita diri, Potiphar, ang Mr. Potiphar, General Potiphar, believe more on Joseph than his wife. Oo. Na. Kahit pwede ito patyon niya, why nagulgul lang dayon, why gid siya sang mag-akusar. But yet, si Mr. Potiphar, silang Joseph, para lang sa, hindi lang mahuyan ako na sawa, hindi lang na maburgal, iprisohon talang ka. Ha? Na. But Joseph, I know nga you are telling the truth. Kag kung pastor if I can butt in Yeah. mga kautoran, kung nagpadala pa si Joseph, pwede gud nga patyon siya. Patyon Napatay gud siya. Yeah. Kaya nakasala siya. Muna ang dako nga lesson sa aton. Yes. Kanami, amo na nga ibaylo ni Joseph ang iyang security. Ibaylo niya ang iyang success. Yes. Oh, nga na-achieve. Basta hindi lang siya kasala. Sige no, kabay pa mga kautoran. Nga mo na. Kag ang best gid ang plano, Doc, Yeah. mga kautoran, best gid ang plano sa Ginoo. Kaya sa diyang nahimo ni siyang gobernador, ang gihatag sa iyang asawa, the best pa The yun. best pag Virgin pa yun. Okay, so ang plano sa Ginoo, the best din siya. Yeah. Hulat lang kita. Hulat lang Sa mga pamataan, unta hulat Yeah, kita. yeah. Oh. Yes, ma'am. Ari kita sa aton Thursday. Yeah. Bay, tungod naman isang butler kag baker. Paano, ma'am, na-fulfill? Kag paano? Kaya tinapriso na si Joseph, no? Because of Mrs. Potiphar. And then, because of dreams, isang butler nga na, nano ni na interpreted ni Joseph, nakagawa siya rin sa prisuan. Dari ko makita mga pastor no ang providence gyapon sa Ginoo bala. Yes. Nga ang ining duwa ang butler ka ang baker dito gid sila sa Silda. sa silda Silda ni Joseph, Kasi ma'am. daw, imagine ko lang, dako mo naguro nga Dako na damo, priso. May May mga silda. So dito siya gid butang sila nga duwa upod kay Joseph. So makita gida ang Ginoo gid galid sang Yes. sang palaagyan nga para paano siya makagwa. Correct. Nung paano niya nga ma-fulfill gid ang promise ng Ginoo nga true Joseph preserve gid ang mga katawan sa Ginoo. Sa umuni mga kauturan kung kaisa hindi talang nga balaan kundi kinabutang sa Ginoo ang mga pamaagi para sa aton nga mga kaisa may kanta na bala nga isan mga rain no mga ulan or mga ano pa da mga pagtilaw kuha na sila gali sa aton gali blessing. Yeah. Blessing gali na sila. Yeah. Yes, Pastor. Anong imo nakita diri nga mga insights nga nami share nato. Ang makita nato, ang damgo sa butler kag sa baker is daw introduction siya bala sa damgo na sa pero. Yes. Kay reputation siya mo katong tatlo ka ang number 3 dito sa repeat. Amo gani na ang katong 3 branches, katong 3 layers ba to sang pastries. Yeah. So nagrepresent og 3 days. Ang isa ibalik, i-reinstate, ang isa pagapatyon. So these are nagpoint siya ultimately sa kay pero. Kag ang nakita nako diri is Joseph, I should say, si Jose kaangay ni Daniel has the gift of prophecy kanang pag-interpret sa mga dreams. Oh, kag grabe gid juro ka intelligent si Joseph. No? Oh, the same as Daniel nga. Hindi ka interpret. Of course, hindi kita mag-discount. Nga ang Ginoo nagagamit sa aton. Amo man na sa aton mga kauturan, nga kamo mga young people, oo, may mga panahon nga may examination kamo, may mga ano na gani, may mga bar examination, board exam. Hindi kita magsalig sa aton nga ano ni let's always cling to the promise of God because God has a plan for you. Kung hindi magid ka mo kapasar on the first take,
God has a plan for you. Pasi sa sunod. Because God can turn upside down ang aton mga defeat into success. Wala na gid kita panahon mga kauturan. Ako na lang pangamayoan si Ma'am Christy, ma'am. Anong imong last word overall sa aton nga study this week? Okay. Ang ini nga lesson about kay Joseph nagahatag sa akon sa tawag bala nga ng paglaom. Kag pagsalig sa Ginoo nga ang Ginoo makakita gid sa dako nga picture no. Yes. Nga aton lang yang makita ta lang ang katabo lang sa aton kabuhi, ang kadamaan man sa mga kauturan naton naka-depressed, nang may mga anxiety kay hindi ta makita ang anong kabilugan sa plano sa Ginoo. Saligan ta lang gid mga kauturan. Kay kaangay sa mga bisan sa aton ng personal na kabuhi hindi ta gidapaktan ko ano ang kabubuton sa Ginoo para sa aton. Bisan pa kung kaisa may mga trahedya, may mga kamatayon sa aton sulod panimalay, aton inatugyan tanan sa Ginoo kay we just don't know. Just like sa akong Pastor Aga, temprano pa ko nadulaan sang mama. Sa una nga sa tunga time, ginapamangkot ko ginang Ginoo nga. But later, as nagatigulang ko, nakita ko nga may ara gid siya galit plano. Amen. Kung wala mga amuna mga events, baway kami kabalo kung ano klase kami nga mga bata. Ano klase kami nga mga mag-ululutod. So now nakita ko nga ang Ginoo may mga plano. Kung kaisa hindi siya parehas ng atong gina-wish nga mga plano. But in general, mas maayo ang iyang plano kumpara sa ato. Yes, Pastor. So makita ta kay Joseph mga kauturan nga siya ang manugdumala, ruler siya sa balay ni Potiphar. Kag dito sa prisohan siya gihapon na ni manager no, gisali sinaligan siya. Hasta dito na sa bilugid nga Egypt. Now makita nato mga kauturan nga ang pamaagi sa Ginoo grabe. Siguro Joseph mismo as he look back sa experience niya ginbaligya siya, nahimo siyang esklabo and then moto tanan yung mga pagtilaw sa iyang kabuhi. Nakita ni Joseph nga importante siya, blessing in disguise. Kaya nga aman, sa dihang nangin gobernador na siya sa Egypt, grabe na lang ang agahong pastor. Siya ang next sa pero. Why ka makita nga gikadtuan to niya si Potiphar? Potiphar, karon ha? Ikaw na niya. Balos ko sa imo. Patay ka. Wala. Meaning forgiveness. So, makita natin mga kauturan nga gipaagi gid si Joseph sa pinakaubos agud nga sa dito na sa pinakataas ang iyang pagdumala, ang paggamit ni sa gahom kag otoridad, may compassion, may forgiveness. Kag ang last guro nako pastor mga kauturan, ma-share sa ato no. Amo nga sa diyang naggutom na, di ba ang damgo to, duha ka damgo ni pero ang natabo di lang sa Egypt, naluwas ni Joseph ang iyang mga utod mismo. Kag napadayon ang paglaom, ang hope sa Misaya nga naluwas niya ang Egypt kag ang bilog nga kalibutan. Kay worldwide to nga famine. Nagkadto sila kag si Joseph naghatag sa ila sang pagkaon. So ang kabuhi ni Joseph mga kautoran is a reflection, is a precursor term na to. Ang gid ba sa kabuhi ni Jesus nga ang bread of life. Nga maghatag sang kabuhi sa tinapay sang kabuhi sa atong tanan. Yes. Mga kauturan, aton dumdumon nga anang istorya ni Joseph, wala gid si Joseph diri. It is not about Joseph. It is not about his talent, his ability. Mga kauturan, it is slave siya mo, nabaligya siya. Okay, initanan gid siya, grasya lang gid sa Ginoo. It is God's undertaking. It is God doing things nga i-fulfill niya. Kay si Joseph na ibalanta, anak ni Jacob, anak si Jacob, anak ni Isaac, anak ni Abraham, nga sa diindira, nagsaad ang Ginoo. Mga kauturan, kita man, mga anak ni Jacob, anak ni Abraham, may saad ang Ginoo sa aton. Let's just hold tightly in the hands of God so that God can make us successful. And eventually, one day, dito na kita sa iyang ginarian sa wala sing katapusan. Pastor Dory, can we close our study with a prayer? Magpagamuyo kita. Amay naman nga langit noon, salamat sa kabuhi ni Joseph, nga among natun-an, kag napanaminan, kag sa mga leksyon sa iyang kabuhi Ginoo. Ang pagkamatinumanon sa imo, ang pagka sunod sa imo Ginoo nga kabubuton, kag ang pagtindog, paghimo sang maayo
sa tunga sa mga pagtilaw kag mga tentasyon. Amen. Kabay pa Ginoo ang iyang kabuhi mangin ehemplo namon Ginoo kag amo ini makinabuhian agud nga mangin imo kami nga mga matuto mga katawhan kaangay kay Joseph tubtob sa iyang pagkari. Salamat sa pagkamaayo sa among tanan upod sa among mga manugpalamati kag mga kauturan, mga abyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.